Isa ka sociologist may pahanumdum sa mga ginikanan nga mahilig mag-post sang reaction videos sang ila mga kabataan online. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Madasig mag-viral sa social media ang reaction videos sa mga kabataan kaangay na lang sang mga nagahibi, bangod na budayan sa pagsugod sang klase o kung ng iban, ginahimo nga kalingawan. Mayaraman sang nagapost tagod di palabot ang problema sa natungdan. Apang, pahanumdum sang isa ka sociologist, ang videos nga ginapestahan online ang may negatibo nga epekto, ilabi na sa paminsaron sa mga kabataan. Manginlow ang ilang self-esteem. So kung maglow ang self-esteem sang bata, madula ang worth niya sa kaugalingon niya. Both silingon, madula, malasin ang iyang desire to learn, ang iyang focus, madula. Apisar makahalamot ini sa bahin sang kadamaan, apang sa mga kabataan, mahimo ini umpisahan sang mas madalom nga problema sa ulihi. So they feel they are attacked, they are criticized, they feel nga ka-powerless sa ila because they could not control everything. Gani ang panugyan sang sociologist sa mga ginikanan kag makabig guardian sang kabataan. Parents should act as guidance, as protector sa ila kabataan. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.